Leo. Sa Balita International, 1 bilyon ka vaccine doses na bakuna na sa 207 ka mga pungsod. Sa balita sa sports, Steph Curry nakarecord sang 37 puntos sa ila pagdaog batok sa Kings. Balita Entertainment, pinakauna nga Yeezy sneakers ni Kanye West na bakal sa balor nga $1.8 million. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan nga dapat himuon agud mangin malipayon kag palanggaon pa ang kagalingon apisara nga nag-eksperyensya sang bullying. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karangadlaw Martes, Abril 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeasterly surface wind flow ang nag-apekto karon sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa northeasterly surface wind flow kon localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang dapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 5:28 kaina sa aga, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Na sa aton nga mga kaaksyon, kag-welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kaduwa nga utong sa mga balita, igidulong naton diri sa inyo, no? With Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Dors, good morning. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, good morning, guys. Yes. Good morning, Joms. Grabe si Joms, oh. Din siya? Energetic. Ay, Joms, okay? Yeah, salute-salute pa si Joms. Salute pa siya daw. Bongga. Sige. Rotsel Evangelista, maayong aga dira. Good morning sa kay Butoy. Hindi na Butoy, Butoy na, ha? Butoy. Kaya ang Butoy, sa kwan na sa Lain naman Bakukang. Bakukang. Hala, isa Bakukang. Mado ko dako. Ate Bakukit, Gamay-gamay. Bakukito. Yes, good morning dira, no? Sa kay Ma'am Kelly Jelly, maayong aga man, dira sa may USA. Nag-send another 50 stars si Ma'am Kelly Jelly. Salamat, Gid. Thank you, Miss Kelly. Joval Trinidad, nag-monitor sa Gyapon. No? Kayaw, Aris Kayaw, dugay na inaknungalin lang sa hangin, pwede ka na malatnan. Na naman, ginihimo mo kami wait ka mo ginahimo mang kay ikaw ya maalam ka na ya, iban way pa ka balo mo, kay man droplets lang yung primero mo, report mo, di ba? Sino ni Hambal Action Boy? Si Ma'am Aris Kayaw. Daw ginahimo ta sa kanumang kay ang balita ta. Nga may pagtuon nga halin sa hangin. Aha. Oo, kay actually ang dugay na yan, ma'am, inang droplets, no? Ang droplets. Subong niya may study dito sa Canada. Nga airborne. Pwede may mga pamakakuan sila ebidensya nga airborne. So, why kami gihimo sa imo mangmang, no? Kay maalam kaya nauna ka pa sa mga naga-research bala. So, congratulations, kay nakabalo ka na dugay na gali, no? So, bag-ulan niya nagwa sa isa ka medical journal. Lancet, actually. Lancet, actually. I think sa Canada na siya. Sa medical journal nila, no? So, bago sa nagwa, that's why ginabalita naton. Para nga naton nga mga kauturan, mga ka-aksyon naton, mas makapangandam, no? But the fact is, wala kami gihimo sa mamangmang. Kaya kung maalam kaya, maalam ka ginaya. No? That's why nga una ka pa sa mga nag-research. Okay? Sa kay Michael John Season, sa Chateau Ilis Paranaque. Greet siya lang si Dr. Siso sa Season Palma family sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Kag belated happy birthday kay Raymart Grande sa Talok, Bago City. No? Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kag hello kuno kay sis niya Alma Alvarez Gallo kag brother niya Roberto Gallo sa Las Vegas. Hope nga magit-anay liwat sila ni Doc. Maupod this time. Maupod na this time. Si Doc Mayo. Sige. Yes. Kaya Action Boy, magluwas kiling aging pasalamatan ko kayo na si Ma'am Van, bala si aging donate. Pasalamatan pa man ang nagdulong. Yes. Si kumparing Bia Jonathan. Kaduhagit bala ka batch na nga. Kaduha sa magbalik. Oo. Kaya hindi ito makarga Hindi sa makarga one mo. na. Kaya daw Thank you kadamo so mo much, pagpadala ni Ken. Ma'am Van. No?
Kay Panga Ararhinyo, binulan man ang ligad ako kaupon nyo sa inyo pagpangalagad. Kamu nga matingog sa debate ring radyo sang gamay pa ako karon 27 anyos na ako sa FB Live kaupon ninyo ako. Hindi magbiya sa nangin nandan ko. Bongga. Grabe si Kano. Alex Montesa, good morning man. Kay Athea Kim Eriman. Si Ma'am Van nag-send naman sang 100 stars. Thank you, Ma'am Van. Kay Melile Oligo. Yes, Sara, si Sir Milili. Good morning. Si Ma'am Van. Sige, go. Good morning man kay Brian Junaldo, kay Miss Liza Joy Elon Amoroso, Joel Makirang, kay, Turco Jonks Action Boy, ang imong friendship. Good morning. Good morning. Kay Sir Alex Montesa, good morning man. Ginagreet niya sila ni Ma'am Van, Miss Kelly Jelly, kay sa tanan yung members ng Energy Fans Club. Kaga Suzette Alunan, good morning man, dress sa my Hong Kong. Yes, Okay na? okay Sige. na. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, 15 ka personnel sa Police Station 4 kag isa sa headquarters sang Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Police Lieutenant Liberty Indiape, Public Information Officer sa BCPO, 165 ka personnel sa headquarters kag Bacolod City Mobile Force Company ang ginpaydalom sa swab test sadtong Domingo sang hapon. Ginswab test man sang City Health Office ang mga preso sa Police Station 4. Kahapon sang aga, ginpaydalom sa swab test ang masobra isa kagatos ka PNP personnel nga assign sa naglain-lain nga section sang BCPO. Suno kay Indiape ang kakulang sang personnel sa Police Station 4, gindugangan sang personnel halin sa headquarters kag Mobile Force. Suno kay Indiape, ginsira ang Police Station 4 kag temporaryo sila naga-opisina sa gwa sa police station para magbaton sang police assistant kung ginapangayo nga police assistance sang mga pumuluyo. Balik trabaho na kahapon nga adlaw Lunes si Morsha Mayor Jerry Rojas matapos ang pila ka adlaw nga quarantine sang iniyang naigo man sang COVID-19. Sino kay Rojas antes siya nag-duty ginpasiguro sila nga hilway na sa katalagman ang kaugalingon kag wala na sang kabalakaan ng mga empleyado sang banwa. Dugang pa sang alkalde may nagpositibo man sa municipal hall apan naka-quarantine na ang mga ini kag yara na sa mga kahimtangan. Madumduman na patay ang isa ka babae nga budget officer sang banwa bangod sa among nga virus. Naibaluan ikaduha ang Mursha sa may pinakamadamo kaso sa COVID-19 sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental apang suno kay Rojas. Hindi lang magpanik ang iya pumuluyo kay ginaghimo na ang tanan agud ma-control ini. Naglambot na sa 34,143 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos madugangan sa 59 ka bagong infections. Naguna din probinsya sa Negros Occidental nga may 18 ka local cases, ginasundan sa siyudad sa Bacolod nga may 18 ka local cases, probinsya sa Iloilo nga may 12 ka local cases, siyudad sa Iloilo nga may 3 ka local cases kag isa ka LSI, Antique kag Capiz nga may tag-isa ka local case. Samtang 729 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 28,961 kag isa ang bago nga napatay kag ang death toll karon nagdangat na sa 866. Ang Pilipina akon ang Western Visayas ang may 4,320 ka aktibo nga kaso sang virus. Nagnubo na ang kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa datos sa probinsya, yara na lang sa 1,909 ang aktibong kaso samtang 10,583 ang kabilugan nga kaso. 8,420 ang nakarecover kag 254 naman ang nagkalamatay. Nagapanguna diri ang syudad sa San Carlos nga may 211 ka aktibo nga kaso. Ikaduha ang banwa sa Murcia nga may 130 kag ikatatlo naman ang syudad sang Himamaylan nga may 127.
Madumduman ginpahayag sadto ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ang paghalog sa mga inbound travelers ang may dako nga kontribusyon sa pagdamo sa kaso sang probinsya nagligad nga mga sinemana. Samtang target naman sa Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod nga mapanubo ang kaso sa COVID-19 paagi sa lapnagon nga surveillance testing sa mga kompanya ka nagkalain-lain nga mga organisasyon sa siyudad. Suno kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, base sa ila pinaka-latest nga datos nga nagapakita nga ini nga mga sektor ang mayara sang pinakamataas nga kaso sang infection tinlikdan nga simana. Kabahin sa mga organisasyon nga ilagin paidalom sa surveillance test amo ang BJMP nga may 40 ka mga positibo nga kaso ginasundan sa kapulisan sa BCPO kay isa ka BPO company nga naka-record naman sang 19 ka mga positibo nga kaso. So far, ang pinakadamo would be ang aton BJMP 40 plus. Ang nag-positive. Ang aton police station 4, station 4. Part man sa aton surveillance testing. May mga 10 as of yesterday, pulo man po ang nag-positive. Ang kabahin sang pahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. Temporaryo nga sirado ang Sipalay City Infirmary umpisa kahapon Lunes bungod sa ginapatigayon nga disinfection sa pasilidad kay nagapadayon nga contact tracing sa advisory nga ginpagawa sang lokal nga pangnuhan sang syudad magabaton sang konsultasyon ng City Health Office umpisa las 8 sang aga tubtub las 12 sang udto apang ang may referral lamang sang ilatag sa kabarangay midwife ang hatagan pagtamod. Subong man ang CHO magabaton sa emergency cases umpisa las 8 sang aga tubtub las 5 sang hapon kag wala sa admisyon sang pasyente. Kung maglapaw naman sa alas 5 sang hapon, batunon ang emergency cases sa Merceditas Montilla District Hospital. COVID-19 mahimo makalaton paagi sa hangin suno si isa ka pagtuon. Samtang sa piyak sang pandemic, madamo nga kabataan nakabaton na sang bakuna kontra measles, rubella kag polio. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman DTX 500 ang
Good morning man, dira sa kay Remia Garcia, naga-monitor man, kag belated happy birthday kay April Torres kahapon nga adlaw, no? Namit mo man Belated happy birthday, April. Namit mo ni si April, isa na sa mga punta mag-lunch bla. okay. Naara na daw siya. Sige, So, sige. birthday niya kahapon. Si JR Pilahio sa Singkang Airport. Jam Alipuon Mangana. Good morning, man. Manggana. Actually, Manggana. tita ko na. Okay. Yes. Sige. Apelyido sang lola ko sang dalaga siya. Yun nga. Okay. Sige. Ano Si mo Lenny, sige? si Pangga, Blau. Ano ba yun? RR niyo. Sige okay na to, amigo RR, ano? Suset Alunan, thank you very much for the 50 stars. By the way, ang aton nga 50 stars, mga stars naton liwat, ginatatipo na to na kay sa mga palabot ng pagin naton nga community pantry, no? Gamito naton ina, no? Sa mga aton dira nga mga star senders, rest assured nga inyong mga stars ipadala, may kantuan na siya nga beneficiaryo. Okay? Yes. 100%. And Dyna Magbato Malabago, Marlon Olvido, dira sa Diamond Princess Cruise sa OPL Singapore. Maria Fe Biligorio from Valencia City, Bukidnon. Raymar Lingoste, Bia Jonathan, good morning man. Ulysses Ortiz, Nel James, Jen Oisaser of course, kag Ramon Villagracia mayang aga. Sige, action doors. Kay, Fina yaon ka na? Kay sino? Fina yaon. Fina yaon. Hindi ko Watching from Riyadh, so there, Dra sa may Riyadh, Saudi Arabia. Pilton Lipura, nagapamati man siya action boy. Ginagreet niya man si Lolet, Marian, Sharon. Si Lolet, si Marian, kag si Sharon, Ryan, Boboy. Salamat, Gid. Yes. Angelito Morillo Caniel Jr., good morning man. Check attendance lang siya ko no sa Old Balara, QC. Liog tamyo gali sa iya pinalangga nga Iloy, nga si Morit Caniel, sang La Carlota. Good morning, Laida Navarrete. Good morning man. Erwin Gonzalez, good morning. Martin Aliling, Miss Homa Lumena. Sir Binong Sitenta, good morning sa imo. Felix Magtulis Villatura, good morning man. Kay Sir Titihoka Titangata Morena, Action Boy, Linday Dorel. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo Christine. Kay Ma'am Van, Amaya Action Boy, kasi gabong tubala imutingog sa SUV ni Brother Ruperto Gallo. Grabe mo, kalabot, gidya sa Amerika, gasigabong. Yung gasigabong. Gasigabong. Oo, sa lakyan. Sa lakyan gali ni amigo Tawan Bol. Galan to siguro ano ni Facebook live nato, no? Or sin o man to. Pamati. Si tiga sakay giguro si Ma'am Van bala kay pagkadto to sa Las Vegas, no? Dason nga balik na ni Ma'am Van upod na si Dr. Mayo. Very good kay Para makakilalahay man sila. yes, boy. oo. Meet and greet. Meet and greet. Artista ba? Kalain. Sige, sakay Kelly Jelly, kanami sang feedback sang stars nga na-send namon may ara members sang EFC nga nakabatigid sang pasalamat sang recipient sang last nga community pantry naton. And proud one here also sa inyong effort. Yes, salamat gid. May ara kita schedule sa Saturday ano? Nga community pantry, no? Kag we will try, no, kung may sige may support sa aton. We will try nga padayunon naton ina bisan every weekend lang. Every Saturday. Saturday, mga muna karang sunta sa ilo kita ya lugar kay mobile community pantry ning aton, no? So sige lang kamo send stars kay tipuno naton ina, no? Kag salamat liwat sa aton nga mga naga-support pagidya kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Juan Bol Gallo, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, kag sa RG Boys. Phil Alonso Guy, dira sa Tokyo, Japan. Good morning man. Kay kumari ko Jin Bueron, kag kay Teresa Lina Kayaw, kay pare Arlene Bueron sang dira sa si pare Arlene ni ato natuya sa barko ya no. Kapitan sa isang barko. No?
muna sa ang beloved husband ni Jean Buerom, no? Sino pag kawan ko? Sige, siya kay Oy, kagawad ulay balahong. Good morning, man. Kag kay Jeanette Delino. Maayong aga dira sa kay Lani Valencia. Good morning, man. Kag amigo ka bro ko Edwin Miranda Senior. Kag sa kay Dan de los Santos dira sa Murcia, no? Good morning dira sa mga taga Murcia. Damo man tada sa mga kuan sa mga listeners sa Banwasang Murcia. Salamat gid sa inyo. Basi pila kadlaw makakwanta. If God willing, God willing, basi makagwa man ta sa Bacolod para sa atong community pantry, Yes, no? kay damo gid nga mga listener taman sa province, Aksyon Boy, nga gusto Manila to ni Mary man di ba na. Depende ga po na sa aton nga mga naga-support, no? Kag nagatag donasyon. So, okay, nakita ko to ang kay Ma'am Van. May mga itlog to gina, noodles, may bugas, no? So, salamat gid no? For sharing sa inyong blessing sa aton nga mga ka-aksyon. Standby na kita sa mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagwa sa isa ka artikulo sang The Lancet Medical Journal ang napulo ka ebidensya nga makapamatuod nga COVID-19 mahimo makalaton paagi sa hangin o kon airborne transmission. Kalakip sa mga ebidensya amo ang long-range transmission sa mga tao nga yara sa lain-lain nga kwarto sa quarantine hotels, air filter kag building ducts sa mga hospital kag mahimo magtener sang tubtub 3 ka oras ang infectious nga hangin. Samtang ginklaro naman sa pagtuon ng ebidensya na nakuha ini sa air sample sa kwarto sa isa ka pasyente nga may COVID-19 kag sa salakyan sang tao nga may balatian. Ginpasiguro naman sang Department of Health nga nagakaigo ang safety protocols batok sa mga mas makalalaton nga variant sang virus. Ginpahayag sa Department of Health nga nalabawan sa COVID-19 vaccine ang risgo nga matapikan sa virus sa isa ka tawo. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang palayag sa pihak nga wala pa sang plano ang gobyerno nga himuon mandatory ang pagbakuna batok sa COVID-19. Suro kay Vergere, gindesisyonan sa mga opisyal sa gobyerno nga himuon voluntaryo ang COVID-19 vaccination base man sa rekomendasyon sa World Health Organization. Sa nabaluan na paidalom sa Emergency Use Authorization ng COVID-19 vaccine nga gin-roll out matapos ginaprobahan sa regulatory bodies sa Pilipinas. Samtang ginahinyo naman sa Department of Interior and Local Government ang community pantry organizers nga magpangita sang paagi kung paano malambot nga mahatagan sang bulig ang mga senior citizens nga hindi na magwa sa ila balay ka mag-intra sa malawig nga mga linya. Sunod kay DILG spokesperson Jonathan Malaya, ini ang pwede mahimo sa bulig sa mga barangay officials. Nagpagwa sa ang pangapilar si Malaya pila ka adlaw matapos napatay ang isa ka senior citizen samtang nagalinya sa community pantry nga ginorganisa sa aktres nga si Angel Locsin sa siyudad sa Quezon.
Ginpayag sa Department of Health nga mayoriya sa mga kabataan nakabato na sa bakuna batok measles, rubella kag polio sa pihak sa nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 90.3% o kon 8.5 milyones sa 9.4 milyones ka target population ang nakabato na sa measles, rubella vaccine. Mas sobra 87% o kon malapit 6 ka milyon sa mga kabataan edad 5 katuig nga kalakip sa 6.9 milyones ka target population ang nakabaton sang oral polio vaccine. Sinabaloan ginpatigay ng first phase sa inoculation campaign sa Oktubre, tub-tub Nobyembre 2020 sa Luzon regions kag bilog nga Mindanao. Samtang ginpatigay naman ay kaduhang nga phase sa bulan sang Pebrero subong nga tuig kag sakop sini among Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon kag Visayas. Samtang madamo nga senador ang nag-file sang resolusyon nga ang tuyo amo nga usisaon ang performance sang kag expenditures sang anti-communism panel sang gobyerno matapos akusahan sang spokesperson sang task force nga madamo nga community pantry organizers nga mga supporters sang komunista. Kalakip sa mga senador nga nagpirma sa Senate Resolution number 707 nga i-review ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Amusan tay Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senator Nancy Binay, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Grace Poe, kag Senator Joel Villanueva. Suno kay Villanueva, tuyo sa resolusyon, amo nga pasabton ang LCAC sa operasyon sini, lagip nang ginaligar wala basihan nga red tagging sa community pantries kag pila ka mga individual. Naglabot na sa 78 ka diplomatic protest ang ginfile sa ang Pilipinas batok sa China umpisa sa nagpungko si Presidente Rodrigo Duterte sa 2016. Ini ang ginkompirma ni DFA Office of Strategic Communication and Research Executive Director Ivy Banzon Abalos. Sa itong adlaw sang Biyernes, Abril 23, nagfile ang Pilipinas sang duha ka diplomatic protest batok sa China angot sa illegal nga presensya sang Chinese vessel sa teritoryo sang Pilipinas. Una nga nagpromisa ang DFA nga padayon ini nga maga-file sang diplomatic protest tubtub nga magbiya ang tanang nga barko sa China nga nagatiner sa exclusive economic zone sang pungsod. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Yes, good morning dira kay migo naton na Andre Polanco sa Barangay Pahanukoy. Kag good morning man. Rewasa kanya. Hello, good morning Aksyon boy. Feel at home gid ako kung mabatian ko voice mo kag ang imo. Anong fresco? Nga mga apreska nga mga balita national. Shout out lang ko sa pamilya Amador sa Barangay Hawaiian, Negros Occidental, Silay City. Watching from Sacramento, California. Ara na the home of the Sacramento Kings. NBA na? NBA, Sacramento, California. Balo ka sa California, damo sang NBA teams na Sacramento Kings, LA Lakers, damo na sila. Kaya doon nasubuan ka. Damo na sila. Kay gusto ko maglantaw, hindi ko maglantaw NBA. Okay daw kalayo. Gino. Sige lang kay malay mo. Bagay Bagay lang ko na Action Boy, hindi madulaan sa paglao. Yes, Okay? Jing Britanya, sa Barangay Concepcion, Talisay, kay sa tanan nga pamilya Britanya. Sa kay Jonalyn Arsenio, good morning man sa imo. Kay amigo ko Engineer Erner Earl Bailon, maing agaman. Kay Daidi Soke, dira sa Bago City. Kag kay amigo naton Richard Soke, mayong aga. Si Daidi, kakuan na, compose na yung mga kanta. May mga kanta na sa, itong mag-pandemic, may papati ko bala sa imo bala. Sige ba, May mga pabati ginimo Si na sila. Daidi, babae na? Or Babae, lalaki? Daidi Babae. mo. Kay kung lalaki na sa Daidong. to di. Hindi, bladay mo, Daidi. Okay. Kay kung lalaki, to di. Pama? Kuhang-kuha ang Action Boy. Sige. Very athag Action Boy. Ang imong Explanation. yung mga explanation. Daw, maaari na sa sabad di sa ato, no? Sige lang, Sino na? Ang ano naman na? Ang Ang, ano naman ang nag-invest na ginapabugal sa blanay, may gin-invest na yung balaya. Nag-invest naman siya. Mayo Mayo siya, no? Kasi lang siya invest yan, no? Mayo saya kay may mga investment saya. Sige, te, may ara ka dayaw la. Dali lang kay ginalantaw ko pa diyo. Hindi ako. Hindi mo pagtamyawan ang imo nga mga teachers sa elementary ka? Ate, ato sa Mindanao. Good morning sa akon mga noy. Kay ay gilantaw sila kay Facebook Live ko gali. Akon mga titas and the titos to Action Boy. Sila ni Auntie Josie, ni Auntie Ninang, Milag. Sino pagigani man. Basta kadamo. Damo Boy, na. oo. Kay one time ko comment sa mga post ko nga dahil tamyawa man kami. Kay galantaw kami abla sa Facebook Live mo. Okay. Pero Sumot silingon. Bisaya na yung pagambala. Sumot silingon, pagkadto ko dito, kilala na ko na nila. Kilala ka na nila Okay. pagkanto dito. So, hindi ka na matingala. Sa Midsayap. Sa Midsayap. North Cotabato. Ngalan ka lang, Action Boy, hindi ka nakapuli. Hindi ka na di ka balik sa Negros. Charot! Hindi mo na. Joke! Joke lang yan. Hindi ka joke. May aga kay Evelyn ni Pomoseno. Ara siya sa Lower Bikutan. Good morning, Miss Evelyn. Yes. Nato Suligen, La Castellana. Okay. Si Junar Clarence Batislaong, good morning dira sa Bulacan, no? Kay Charito. Si Mrs. niya ni si Charito, no? Sino Mrs. mo niya? Charito. Sabi ko kung Charito, lalaki na ya. Kaya kung babae, Charita. Ay, no. Dahil sama na sa mga Paidalong ka research sa pa research. natin. Mainit nga pagtuon. May Action din yung Boy. pagtuon kung nga ang Charito, babae, dapat to Charita, no? Diba? Kay lalaki. Sige. Ara na siya. Okay. Stand by na kita, no? Ay kagawad Mira Polidario. Good morning, dira. Mike Liboon. Ay, si Mike Libon. Si Good Mike. morning. Oo. Si, of course, migo ko, kagawad Noel Liboon. Good morning, man. Yes. Kagawad Peter Noble. Good morning, bo. Ay, good morning. Perting bakabakas ning kagawad ni Subong. Ay, grabe, no? Lisa Garde, mga agaman. Stand by na sa aton dugang nga mga balita. Kate 40.
Kag sa detalye, Balita International, naglabot na sumasobra 1 bilyon ang vaccine doses nga ang nabakuna sa 207 kamapungsod kag teritoryo. Sa nasambit nga kadamuon, nagapakita sa bago mapaglaom bisan nga napadayon ang pagtaas ng kasos ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan, partikular na sa India. Madamo kumapungsod naman ang nagapati sa gihapon sa bakuna nga ini ang mangin solusyon para mabatuan ang virus. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, sugatao naman sang panibagong asaka sa presyo sang gatong ang mga motorista karon nga adlaw Martes. Sa separado nga mga advisories ginpahag sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magasaka ang kada litro sa ila gasolina sang 45 centimos, diesel 35 centimos kag kerosene sang 65 centimos. Ang clean fuel kag petro gas magapatuman sang pareho nga pagbago sa presyo. Ang bagong presyo mag-epekto alas 6 ang aga, Abril 27. Magluwas lamang sa clean fuel nga mag-epekto pa karon sa alas 4:01 sang hapon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar, 48 pesos kag 39 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 50 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 23 centimos. Kag sa naman nga Balita Entertainment, nabakal sa auction sa balor nga $1.8 million ang pinakauna nga Yeezy sneakers ang rapper nga si Kanye West. Ang nasambit nga sneakers ang ginbakal sa Sotheby's auction nga naka-record sang may pinakamahal nga sneakers nga nabakal. Ginsuksok sa American rapper ang nasambit nga Nike Air Yeezy sample sa 2008 Grammy Awards. Nakitaan man ini sa performance ni West sa Grammys. Sa balita sa sports, nakabulig si Kelly Oubre Jr. kay Draymond Green sa katapusan nga 1 minuto kag 42 segundos sa ilas ning hampang. Ginsundan pa ni Stephen Curry nga may 37 puntos para mabuligan ang Golden State Warriors nga makuha ang kadalagan batok sa Sacramento Kings sa score nga 117-113. Ang ikaduha nga sunod nga pagdaog sa Golden State Warriors ang nagpasaka sa ilas ni nga tsansa nga makakuha sang playoff spot sa Western Conference kag para makuha Manila ang ilang 2-1 season series victory kontra sa ilang Northern California rival. Ang pagkapiyerde ngini ang dakong epekto para sa Kings nga anom nakahampang nga banse sa ila ang Golden State sa ilas ning pagtinguha para makasulod sa playoff. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! And happy Tuesday sa wakas. Yes, happy Tuesday. Yes, sa wakas After pandemic. After Wala pang pandemic matapos. After pila ka days, makabalita special gimanta. Yes. So, correct? ano ganing atong balita Or special? basta may gina-contact sa buong wala man. Ara, galing kita wala pag-sabat. Sige. So, atong balita special, nga gaon, ta samtang wala pa siya kasabat. Ang atong balita special, Action Boy, ari mga tips kung paano bala mangin malipayon, kag mas palang gaon mo kagalingon, apisar nga naga-experience kasang bullying. Bullying. Oo, or ano ka na sa iligan ng bullying? Budlay ko na sa bullying. Ginadaog-daog, hindi man. Doon, Ang batang bullying. Ang batang ginatawag-daog. ikaw ginaction mo. Nagkatulong ako nulo si mo. May langgid nga wala na on. So, mga Action Boy, ang ginatawag-daog ano ka mo na bully ka bla. Ginabully. Pasagdan ka lang nila bla. So, doon na-distract ko sa ginaman. Pero anyway, ang number 1 Action Boy, wala akong maglaom nga buto yun mo. So, ang una Action Boy, Ario. Sako na yung pagbana-bana. Sige, mo na yung pagbana-bana. Ang una Action Boy, nga himuon mo gid, is pamangkoton mo yung kagalingon. Kung ang ginahambal or ginabully nila sa imo, matuod bala ina. Oo, makoton mo ko. Pero may ara nga bullying, hindi lang tinaga, may ara nga physical bullying. Oo, gapang gid Action Boy kapanakit. Sa mga kabataan na Nablaga, kalabanan sa mga kabataan. Nablaga pulupungko ka lang yung malabay siya, Ginamawag, ginakadoya ka. Ganun na, bullying mo na. Bullying na. Sugata, ya ka muna mo, tiklod-tiklod, ya ka wala, Tiklod-tiklod, ya ka. diba? So, man ko to, kung ano naman ya, ang ginaboy naman sa imo, mga tinagaan, hindi namin. Ano mo gid, man ko to, makabali mo kong tuon. Mo ko to, makabali mo, bambalo ka, bulay, ugon ka, ugon, gid mo kabala. Paano ka rin ma-reflect ka, gid Action Boy? Yan daw, tangkuloy ka. Ano man, tangkuloy gid man ko. Tangkuloy, gid man ko. Hindi man. Mo ka na. Bulay, og mo lang ko yan. Kala ilan mo na sa term bulay. Di ba? Kano kala?
siya na, bulay ugon na. Anong buwan sila sa bulay Ang ugon? galing man na. Kadong basta do kalain lagi siya matian. Do ka naman, do ka may buang, do may Hindi ako man na, pero siya. Hindi na Ado ka- buwang-buwang ang bulay ugon na. Ano Na be? ba do ka kung si mo blado ka si Kwawi si mo blaya do. Ah, muna. Hindi amo ka blaya do. Hindi ka mo. Oo. So, do ka bulay ugon si mo. Anong color itom na ang buling? Ano Ano dance? dance? Hindi ka chinde si mo See, dance. that's explain. Gaanta siya time mag-explain. Sige. So, ako na siya action boy. So, ano man ko to, mag-inana ang kagalingon mo, kung tuod yun man. Ano ako man? A. Bulay ugon. B. Tangkuloy. Wala kalain. No. Or C. Anong C? All of the above. Ay, hala kalain. So, amo na siya action boy. History ako, mag-inana ko galingon. Kaya at least kung ma-prove mo yan, nga hindi kaya bulay ugon or Oo. tangkuloy, So, kabalo kaya sa kaugalingon mo. Kilala mo man imo kaugalingon, di ba? Buling! Loading ta ko no. Ay. mas nami itong akon kayo na dance. Okay lang siya dance. Okay lang. Buling gali. Ito. Okay. Okay. May punto man siya. May punto siya. May punto man si Dennis actually. Sa iya nga pagpanalawsaw man mo sa pagistorya sa mga kaisdaan niya da. No nakuha ya man. Na may mangginhutik ro siya da ang iya nga koy guro. So din siya nabilong. Sa bulay ugon o sa takot? Ay, sorry, Dance. Okay, so next na action boy. Ang next, amo na hamang ko to, magiging kaugalingon mo kung tuod to ang amo to nga comment. Simo, kay ko hindi, malaki ibang daan para lang gid may mahambal sila nga masakit bala sa imo. Kag masakit ang balatsagon mo. Amo na bisan hindi tuod nga mo kana ginambal nila simo. Correct. So next action boy, ari mangkuton mo. Magluwas imo kaugalingon, mangkuton mo man ang imo ginasaligan gid bilang nga friends or family kun ang ina nga komento bala tuod gid na bala. Tiyo mo boy, bulay ugod gid ba ko. So, ang friends mo man nga lalain man ulo. Do wala ka dan may makuha nga tsakto nga sabat sa mga friends mo nga do Hindi close. makikitay buloy ugon giday do katartaralan sa imo yan pero hindi ka siling do kabuloy ugon gid kasi imo. Wala ano? Tara-tara? Tara-tara. May mga kalain pag yung tara-tara no. Do sala-sala ka. Di ba ako na tara-tara? Gawa mo na, no? May lang sala-sala la. So, tara-tara. Amo sila nga gasala-sala nga wala sang pinagsalahan. Ha? Gasala-sala nga wala sang pinagsalahan. Dati amo na sa do tara-tara. Agad kayo, di ba may aran ay, may kilala ko na. Ano suksukon ta? Dito, di ba di ba? Relax. Kalma. Kaya mo ni suksukon ta. Dito makag... Nya kuan kita, picnic kita. Beach kita, na masala-sala sa dayon. Kung ano suksukon, no? Kung ano oras, saka mo na bala. Hambal ni Dennis Bose ko, no? Ate, sige, Dennis. Sini niya, malakat sa kuan, malakat may birthday gali ni Aksyon Doors, malakat to. Ang mga kwanta to plastic may ara na to na. Kaya mabalutin mo ako. Ay, kalay. Teka tara sa sala-sala ka dayon mo lang sa pahinda sa plastic. Kung ano plastic. Kaya kabalo ka ganyan mag-birthday si Aksyon Doors may putos ginaya muli mo. Sure. It's either damog na siya or mga bones ng sobra. Okay. Bones! So, next action boy, dapat makabalo ka man kung paano dead mahon ang ina nga mga wala pulos nga mga Baliwala lang. Baliwala lang. May da. Kay kabalo ka action boy, kung mas wala mo Because kilala mo imo ko galingon eh. Oo. Kung wala mo bagay na sa paka nga mo ng mga komento action boy, nga wala man sa nga matuuran, nang do katawhay sa life mo. Di ba? Kung may haboy da mo sa malay nga tinaga tapos hindi upag sa pako, hindi upag dibdibon, muntat man lang sila ya, di ba? Labi na kung hindi man tuon. Ha? Kaya hindi man tuod, abang pinaka namin na isa mas lang bulay og sa imo. Thank you. Ala kalay. Ka na? Hindi ko kaya mag-thank you ko na balang ka ba. Basi masunbagat ka na. Montat na siya niya. Ano, Wala kita. Di ba, mama, thank you kita mo. Bulay ugun kita. Hindi na siya matawag sa imo liwat nga bulay. Hindi pa thank you. Kaya mo. Thank you kaya. Sa reaction ba ay kapat? Kadlawi lang tanan. Ari pag diba? isa ka ano linis laser sumugat. Nari pag isa ka term yo. Nang do ka lampagak man sa imo man. Anong lampagak? Lampagak bang sa Tagalog lampa bla nang Lampa. Tapos anong agak?
Lampagak na sa isa, kaword na saya. Lampagak na siya. Lampa nga agak, lampagak. Kalain sa lampagak na ano mga term, no? Kaya ginawa ang mga term nga mo sina. Basta may amot ka dance, di pa huli ang lahat. Ari pag yung upo na sila sa palak-palak. Ang tara-tara, palak-palak. Na sila lang pala. Kung palak-palak. Sabi mo, okay man na yung kung palakan ka lang. Kung nandun ka palak-palak. Nakalain na yan. Dahil mo siyang palak-palak. Bla yan. Diba? So, mo na action boy, ah. Tayo lagi na contact. Sige, Sama na siya. sige. So, ano mo, hindi mo, amo lang to, isak bilog? Hindi mo lang pagsapakon? Ay, oo, syempre. Kag Ario, Ario, dapat, mag-ano ka, ang sapakon mo lang kuno ang mga friends mo nga nagasuporta sa imo. Ako na nga, abi ko, ano yung mga friends mo nga tawag sa imo, bulay ugon na. Hindi hindi ginabuli ka. Fraction boy, meron man niya mga friends mo ginabuli ka, no? Oo, meron. Pero ano na iya, lain na iya. Ako na yan daw, medyo tungod nga close ka mo. Close ka mo. Yan ang upduntat bala si Aksyon Dorel sa kuwan niya kay kadami na nga dan sige daw kapalak-palak na si. Tapos magabot mo, ay, ari ng palak-palakan. Hindi lang. Palak-palakan. Yung isa naman yan sila magpupun si mo tungod sa kalampagak mo. Sa mga friends mo na Action Boy, sa 5 mo na ka-friend, sa 5 nga mag-friend, may aragin nila sari-sari nga mga character. sari-sari nga mga attitude, character. Bulay ugon, tangkoloy, lampagak, tara-tara, palak-palak. So, sino kada sa 5 mo nga mag-friends, Action Boy? Grabe garo kagamo sa kalibutan kung mag-upod sila nga 5, no? Puwerte, gid kagamo Action Boy, hindi man sindihanay na. Kagang last gil Action Boy, ari lang gali hindi pa tayo pag-intra ta na lang. Ano kinahanglan mo mag-spend sang mas madamo nga oras sa imo kog alingon bala nga gaisahanon ka bala Action Boy. Kag ano ang hindi ko gusto, ano ba ang imo gusto, do ka mo na bala Action Boy, makato mo kog alingon mo. Kay basi amo man blang kis ang isa man sa mga factor bala nga ginatawag kanila nga amo na dapat ibaluon kilalakon mo man imo kog Kaya basi tuod man. Basi tuod palak-palak kagin man. So, buhin-buhinan mo ang pagka ang palak, no? Para nga hindi ka buhin-buhinan mo ang palak. Action Boy, si Randy James, di ba lang nga comment about sa iya, bala nga sa iya investment eh. Nag-reply siya mo paring biya, ba into alang iban, hindi lang manuglibod, boy. Kasaba. Ate, sige. Ay, meron, pag Action Boy, huros-huros. Huros. Ano naman na siya? Ang huros-huros na mo man sa sang daw palak-palak. Daw ka hara-hara siya? daw hindi ka bala, daw ka careless sa imo bala. Huros-huros. Sakto nang kay Yada Karo, no? Daw ka careless bala sa imo, huros-huros ka bala, no? Careless. Kung mag-upod kuno si Dennis kag si Alex Montesa, amot kundi sila kuno nobelong. Kadto kamo dinga duwa kay hindi kadto kamo dinga duwa kay panghambalon ta kamo kundi kamo na bilong. Yan na tas Action Boy i-label. I-label ta kamo kundi kamo na bilong. Okay. Perfect. Sir Noel Amar, good morning. Yes, Ay, ari pag Action Boy tampuhaw. Tampuhaw. Damo mga term tampuhaw. Kabalan ka nga tampuhaw ka. Nabatian ko na Action Boy. Ambrosio Del Liera, good morning man. Ay, nakalain pwedeng baghak. Nakabati. Pag na namin, Baghak. Baghak. Ay, kadamo. In fairness, makaklap ko pala, no? Correct. Sige. Thank you. Sa mga ginamot mo din sa... Okay, pa nang tawag kami niya daw asuos ka nga lipong. Ala, nung asuos. Ang isda wala nang asuos. Labas puyo ka. Puyo. Yung babag mo. Tipo sa baba mo ka puyo ka. Sige. Correct. Sige. Belong. Pag yung mong bayan. Tampuhaw, baghak. Grabe, nakadamo. Damo niyo, kabalan. Nan. Damo So these are forms of bullying. Sa mga Mayo pa si guro si Dennis mabulig di siya pamutos sa Sige, Sa Biyernes kadto di sila. Biyernes Or mamutos. Sabado sa ngaga pwede. Aga pa. Aga pa. Mayo guro dance para at least bala dance. May pulos ka man. Buin-buin na Buin-buin na ang pagkabag. Charot! See you, Sige. Dennis! Kung magkadto, mangidi si Dennis. Kasi Sir Alex Montesa, kasi kung paring biyag, doon, ang kakadto sila mo na. Yes, Pero hindi ni mandatory. Ems Aboso, good morning dira. Lasa mo kay Attorney Doug Pandan dira kay Dennis. Good yes. morning. Kag Action Boy, may ginapag-read sa Action Eden, si Kagawad Monico Prudente, kag Mercy Prudente, sang barangay Nanunga, Hinigaran. Yes. Kag si, anong hurong ko, no? Hurong daw ko na daw ang hurong bla daw kung sa konto mga tunto bla daw ka mga nablang standby mga kwanda bla hurong.
Okay. Sige. Kostrobol bla, mga hurong. Ala kay Sir Noel, Amar, may arap daw bilalakaw. Kabala mo, anong bilalakaw? Ay, naamo ning wala ko pa makuha. Oo. Okay lang ako na mo daw lipong. Daw lipong ka nga bangros. Sige, standby na kita. Jeanette Deleno, good morning. Standby na kita mga Aksyon sa Aksyon Hotline. Mangin ka po ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyo dring news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!